Sa una mga paglantaw, pensaron mo nga sunog o kun batok ang ini nga lechon belly. Pero siling nila gani, don't judge the book by its cover. Ang pensar mo nga batok, tuman ka sa buroso sang panit. Ini ang ginatawag nga lechon negra o kun lechon ati-ati sa Iloilo. Si Jong Pulmones ang Iloilo ang nagtesting sa paghimo sini. Sa tuanay, hindi pahungod ang pagsugod sa pagluto niya sang lechon belly. Ang simple nga sumsuman sa imnanay nga ginpost sa social media, amo ang nangin panugod sang pag-order sa iya sang iya nga mga abyan. Ako kas na litson pula, mga itong musuman. Pagtapos naman to karon, yung picturean naman ng litson. Hindi ako nag-comment na, tagpila na. Sa ginpahibalo siya sang iya amigo nga may lechon negra nga ginatawag, iya inigin testingan. Istorya niya sad tuanay, nagakakibot ang iban kay pensar nila na batok ang iya nga lechon. Nagaitom ang lechon, bangod ginhuluman kagin pahiran sang ata sang lukos nga amo ang naghatag sang mas dugang nga sabor sa panit sang lechon. Sa galuto ko da, gambal sila nga. Ano naman kinakadaw ako nila ako na ito yung lechon. Hindi ko kaya, ganyan paligid-igid ko sa uling, ganyan banyusan lang ink. Pero squid ink lang na nabutang natin. Tapos ang tawot, yung iba niya kadlaw, iba na palbaan, kaya may batok. Pero ang sa mga nakabakal niya, ang nakatilaw, balgin nila yung mas nalawang panit kaysa sa pula. Ang recipe, ginpasa niya sa ila partner nga si Corazon Quijano sa Bacolod. Bangod pandemic, nagsugod man si Tita Cora sa paglechon gamit ang recipe ni Jong. Suro sa iya, mauti ang proseso sini. Dapat ginamarinate ang lechon belly overnight. Normal man nga lechon o kunegra. Bangod wala sang makina, mano-mano ang pagpalibot sang lechon sa baga sa sulod sang masobra 2 ka oras. Kung mga amon iho, madlaga na ni mga 2 hours or sobra mga 2 hours and 30 minutes or basta dila lang. Pero kagina ang large, nadlagan mo lang mga 3 hours sobra kay ito maabi, hindi mo makita. Mabudlay mahibaluan kung crispy na ang lechon negra kay hindi makita kung lapsi o kung pula pa ang panit sini. Pero may teknik siya. Medyo malawi kaya hindi mo maintindihan kung hindi mo kulang sa kalayo, ano na ba? Oo. Di ba? Ang himuon mo manak ka ng tuk-tuk-tuk kundi itong medyo do panit pagid. Dito ka focus sa kalayo. Basta batian na ang ining sound, botsilingon, hagpok na ang lechon belly, pwede na makaon. Sa pag-slice mo pa lang, mabatian na ang kahagpok sang panit. Kag sa pagtilaw, hindi mo mapunggan nga maka-only rice sa kasuburoso. Panit man o kununod, nagasalupsop ang sabor. Pero kinahanglan-hagan-hagan lang ilabi na kung may ginabatsag nga balatian. Hindi kinahanglan may okasyon para magpalitsyon suno sa ila. Bisan simple nga tipon-tipon sa pamilya, kaginaupdan sang manamit ka pagkaon kasubong sa lechon, everybody happy!